More or less tunga sa adlaw ang nabilin kag tunga man sa adlaw o sa gabi ang nabilin before pa man magsaulog sang New Year's Day. Meaning daw isa na lang kadlaw ang nabilin kag New Year's Day na mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Happy New Year's gid sa inyo tanan-tanan. Apisar nga may nabilin pa kita more or less mga 24 oras ang nabilin before pa man mag January 1, 2023 kabayuntang sa ulugon tanin sang malipayon ang bagong tuig mga kaaksyon, no? Sige, kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining udto? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Magadala kita sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan naman sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag magka-time kita karon mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang pila ka mga komento kag negatibo ipaiway tanay mga kaaksyon namon sa kanginantig sa ulog kita sang nagahilapit kag nagapilisnguon na nga tuig 2022 kay matapos na siya sa sulod sang 24 oras mga kaaksyon, no? Ayo, sige, sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa mga kapurukan kag kabrangayan diri sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus man ang ato sining mga kaaksyon nga nagapamati sa mga kabanwanan kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa Oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag kalakip man sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clanin Antique, kag tubtob sa malabutan sang atong sining pagwaragwag mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang iban sining mga kaaksyon ta nagahimos na sang palanyagahon kay dugay-dugay manyaga na kita. Ay, perti sige sa kinahanglan ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay? Balita sa Kapitolyo Provincial. Sa liadahon ni Aksyon Zel Minardo, ang Kapitolyo reports naton probinsya sang Negros Occidental yara sa blue alert status ang EOC sa pagsugalaw sang bagong tuig mga kaaksyon. Kag benepisyo sang Capitol employees nahatag na antes pa man ang New Year's Day celebration. Sa balita kay Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center, Mayor Albi determinado nga ipatuman ang zero tolerance nga regulasyon batok sa illegal parking kag ambulant vendors bitaw umpisa ng pagpangdakop sa mga violator sa palabuton nga Lunes. BCP o naman tang balita sa Aksyon Alvin Graba mangin kaupod ta security plan para sa Anyo Nuevo plus tado na sa lubong activity sa BCGC sa New Year buwas nga adlaw ginandaan sang kapulisan.
Task Group Pondivilla nagapadayon, SITG padayon nga nagapangita sang ebidensya. Sa balita naman sa Nokpoy, gabalita ni aksyon na Eden Abuso, babaye nga napreso sadto bangod sa pagbaligya sang illegal nga droga, liwat nga dalakpan sa drug buy-bust operation. Sa patrol nga balita, klase sa mga pampubliko nga eskwelahan magabalik na sa Enero 4. Mga estudyante ginainganyo sa gihapon nga mag-uniform. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon, igabalita ni aksyon na Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Security plan sang syudad sang Cadiz para sa pagsugalaw sang bagong tuig, planchado na. Sa balita naman kay aksyon, Nelson Patinio sa San Carlos City, pidiya agent Pilason matapos nga magagaway sang armas lutang sa suspect sa isang ka-drug buy-bust operation sa syudad sang San Carlos. Balita kay aksyon na vidya pasible driver sang salakyan bla tong BGMP nga nagbaliskad kahapon sa Nigaran istabli ng kondisyon. Salakyan sang biktima ginpaigad-igad lang anay kapulisan agud nga masiguro nga hindi makapikto sa iban pa nga mga motorista. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, mga nagkalamatay sa lapnagon nga pag-ulan nagdangat na sa 44. Philippine Onion Research Institute ginaduso ang sang isa ka mamalida nga tukuron. Department of Health o kung DOH nagpayag wala sang rason para sa pag-ekstrekto sang screening sa airport sa mga Chinese travelers. Department of Agriculture nagalaom sang pagnubo sang presyo sang sibuyas Bombay sa tunga sang Enero tuig 2023. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dirigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tira hunta ina karon dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ang aton oras. Live extension na Coffee Mix sanay kita, no? Kaya ang live extension na Coffee Mix mga kaaksyon or LF Puerti! Ngability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon. Pulsuhan tang aton sila nga mga kaksyon, ilabi na sa mga puerto, sa mga terminals, do jutay pa man kay nato sa report sang Philippine Coast Guard nga sa puerto ta daw hindi gid man masyado kadamo sang pasahero according kay Commander Johnson Binhamin sang Philippine Coast Guard, no? Do hindi gid man masyado kadamo ikumpara na kaligad nga mga tinuig mga kaaksyon, no? Ting iban siniguro ba sinagaban sina pauli ang iban sini base subong palang adlaw, no? Kay may trabaho pa man niya sa mga pribadong kumbuyahan mo, pero kung mga public ikaw, kung sa publiko ikaw sa mga opisina nagatrabaho, why na iya klase, no? Although apisar nga ti ang iba sini nag-overtime man, pero ang halos kalabanan negatibo na sa trabaho hasta na ni sa Enero 2 balik kita Enero 3 mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby sa balita ni Aksyon Eden sa Patrol. Balikan talang ining balita, dugay-dugay angot sa siring klase sa mga pampublikong eskwelahan magbalik sa Enero 4. Mga estudyante ginaingganyo sa gyapon nga mag-uniform. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto ang aton oras, mga kaaksyon. No? Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol klase sa mga pampublikong eskwelahan magabalik sa Enero 4. Mga estudyante ginaingganyo sa gihapon nga mag-uniform. Ay, puwerte, no? O, sige, ibalaon tang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon na din. Action Rex gintarala sa Enero 4 ang pagbalik ng klase sa mga pampublikong eskwelahan diri sa siyudad sang Bacolod. Sino kay Richard Hilangre, Presidente sa Bacolod Teachers Federation, Enero 3 naman, magabalik sa eskwelahan ang mga manunudlo para magpreparar. Sino kay Hilangre, ini sa gihapon, o kung hindi sa gihapon, pag i-require, pang ginaingganyo mga estudyante nga magsuksok sang uniform, magsulod sa eskwelahan para man sa safety sang tanan, bagod may iban nga nagapakuno-kuno kuno Action Rex nga estudyante, gali kay nagapangawat sa sulod sa eskwelahan. Gali ka, may kaso na naaw? Ara ko na Action Rex, ang baniter lang re, galing wala ilang ipalayag kung ano nga school. Nagsulod ko no, kag nagkawat sang cellphone sa estudyante, may ara pa yung iban ko na Action Rex, ni ginasugo ko no nga pagsulod kag pataya STL sa mga estudyante. Pati padira? Oo, pati mo man ako ng sunrise, yung balyam. Mas mayo nga naka-uniform kay para ma-identify kay hindi man niya siling nga security guard gida ang bantay Nga, sa antes nagbakasyon ng kabataan sa pampublikong eskwelahan, wala kay uniform? Kay wala to by Action Rex gin require ni Vice President Sara Duterte kay tiyambal ya pigado daan. Tika po ang set daan sa uniform subong sa elementary pa lang 500 pesos na. Butong hambal niya nga i-consider lang nanay. Tingin pa mangkot sa next year, wala pa man kuno mando liwat niya i-mandatory gid kundi ginaingganyo lang nila for safety man sa kabataan. Bisan ang upper or ang lower lang na kuno biyabi Action Rex, kaya ma-identify lang nga dira na siya nga estudyante kay di bala may color na sa pants ng panglalaki bala kagapalda kung kisa iban nga eskwelahan color blue, kisa color brown amo na bala di at least ma-identify lang sa mga teacher in charge tira abe kag sa mga nagabantay sa gate. Pero high school ni si Mr. Ilangre, no? Yes, high school Sa City High ni siya?
Bacolod City National High School, Oo. correct. Ano ni siya sa kuanaw? Do principal man lang ni siya sa City High? President siya Action Rec sa Bacolod City Teachers Federation. Okay. Yes, tiyambal ni Helang Ring nga kadamo. sa Parents and Japon. Teachers Association? Teachers. Teachers. Mga Yes, teachers. Action Rec. Oo, sa mga manunudlo. Yes. Pero sa elementary, way na ni saya labot ya? Kay dala na Action Rec, kay Bacolod Teachers Federation. O Okay. Bacolod yung mga teachers. Mm. Hambal ni Action Rex ni Helang Re ginako iya nga kadamo sa gihapon sang kulang nga mga teachers kag ginapangabay sini nga magbalik na tudlo ang iban kag madugangan pang mag-apply bilang manunudlo rason nga nagalaom nga mahatag na ang dugay nila nga ginapangabay nga dugang sa sweldo sa mga Nga manunudlo. wala sang mga teachers nga nag-apply. Kadamo man sa mga teachers nga bago lang nagkapasarga niyo. Kay ti Action Rex sa kabalo ka naman sa public school hindi dali-dali kay may ginatawag na sila nga ranking. Sang may ara pa na sang work experience man hambal ni gani. Nga pag sulod mo to ya bilang teacher ya, daw wala man to ranking. Sige, tanan to yung tinunto, yung ginatudlo sa estudyante. Joke lang. Gigi pa na si Action Rex sa mga ranking na mo. That's why ang iban mag-graduate kag makapasarlet. Ang iba nga teachers gatudlo danay sa private school para makakuha sa experience. Gani Yes. man. Ang lain lang subong Action Rex amo ning sa ilang nakatabo kay do may-ari di kuno sa Bacolod do 200 plus nga mga teacher aid. Do kumaga tani do bulig lang sila bala sa teacher. Galing yung nakabo, bangod nga kulang ang mga teachers, do sila nagigisubong ang gatich gidya sa mga kabataan. Ti hambal niya, kabudlay na kung may salabton, para or manotice sila bala, galing kiti ang again pangabayan Manila, kung pwede, makadugang sa mga teachers, galing kiti hindi mo man mapilit. May iba man dahil Action Rex, tungod di balas ng pandemic, nag-untat sa pagmaestra, kag nag-abroad. Amo na iyang ginano sa iba, that's why nga, grabe, gid subong ang pagkulang sa mga teachers, especially diri sa syudad sa Bacolod. Siya na ibalong ang Action Rex, kay Helang Re, tanan nga pagpubliko nga eskwelahan na nagapatigay na sa full-blown face-to-face classes, kag wala man sang report, nga may mga nagpositibo sa COVID-19 nga estudyante o kon teachers. Iya ginapanugyan nga padayunon sundon ang minimum health and safety protocol. Pamatinaton si Richard Lang na yung presidente sa Bacolod Teachers Federation. Sir? So, good day. Sa January 4, ang balik sa mga estudyante kag mga teachers. Ang sa office siya, principal kag ang mga staff niya, January 3 mabalik 2023. Sir, full... So, as far as we know, here in Bacolod City, ng full-blown face-to-face nakikita ya subong, wala na sang blended. Ang blended, guro part na sang supplemental vaccinated na guro sa mga teachers. So we are hoping may salary increase sa nga matabo, hindi yang non-financial according to the spokesman of DepEd Attorney Michael Puha. Kay nagataas ang mga bilis ng balaklon, kinahanglanon sa teachers ang salary increase nga makalagas kay right now ang poverty level in the Philippines according mismo sa mga economic think tank like Ibon Data Bank nga a family of 5 members should earn. Kabahin sa pagpahayag ni Mr. Richard Langre. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Idinaboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol. Aksyon Artay Hopon standbayan ay noy sa Bacolod City Government Center. Kay tirahon tara dugay-dugay ang balita mo sa BCGC. Live extension.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, Sa kay Yvonne Boisher, no? Kay Yvonne, salamat gid Yvonne. And sa kay Cecil Bikbik, ardi kahapon si Cecil Bikbik nakasaka di sa Action Radio from Orchids Yellow Bell, Hacienda Tapan, no? Maria Carmen Santa Rosa, sakop sang barangay Binubuhana. Si dalom ni Kapitan Mr. Remy Halea, no? Kenneth Daling, no? Kay Kenneth R. Daling from Carabalan, Himamaylan. Happy New Year, sir. Madam Virginia San Antonio Olpenda, Happy New Year man, madam, no? Dira sa Silin Homes. Thank you, Gida. Dino Alik, Inday Blasa, Idilaos, Alex Montesa, thank you, Gid. Lauro Regalado, no? Babertia, tinulang nga manok nga Bisaya ang sudan niya panyagan. Ni Lauro Regalado, no? Jovi Monares, salamat, Gid. Likewise, sa kay Gian Resisio, Christine Minies Villalobos, and Lilia Anilado, Jose Mongcal Torrelia, Ray Flores Baryoga, Ronaldin Nicor, no? Kag pamilya Nicor, kag Malikyan, dira sa Barangay Hagimit, La Carlo, Tablahoa, Gamonitor, kag si Bibi Gregorio Yolo from DSB, Jocelyn, thank you, Gid, kag kay Manjo Arnejo, no? Kay Madam Georgia Gargasirana, salamat, Gid, and advance Happy New Year. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga kaaksyon na Standby Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Kwauntang balita mo, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita banat mulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys,
fine. Kaga nga to nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TV kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga may Aksyong buhay, ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayopon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa palayag ni Mayor Albia. Determinado nga ipatuman ng zero tolerance nga regulasyon batok sa illegal parking kag ambulant vendors bitaw umpisahan ng pagpangdakop sa mga violators sa palabuton nga Lunes, mga kaaksyon, no? January to na maumpisa. Ti preparar, hindi man ganar kundi kaperdihan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Dubo na. Amo na. Piyo na. Piyo na ni, pero hindi niya kay karanon nga dubo. Gani. Kundi balay rani sa mga pasaway nga illegal parking. Kapin pagin Action Rex dira sa dalan na Lacson. Nga mo ning plano sang bitaw kag instruction ni Mayor Albi Benitez nga dira tutukan sang operation. Actually, integrated unit ini, enforcement unit, ang mag-oinot danay starting Monday. No kay luwas sa bitaw, ang bitaw may upod di siya nga City Legal Office Enforcement Unit. Illegal structure ang target nila kag ang mga obstruction sa dalan. Dason, may iban pagid taga DPS, may upod man nga personnel. Kay para isa na lang Action Rex ang implementasyon. Sa kahiwatan kay Inasang Rizal Day, ang final nga mensahe ni Mayor Albi, sila nga di ipatuman na gina. Actually siya long overdue Niya dapat yan isubong umpisa na gina kaya hindi ni siya kay bago lang nga bando, kundi amo ini ang madugay na kaya suppose ipatuman bangod kami ara naman sang existing ordinance. Di sila nga dapat imuon na ni ipatuman lang kag since ara sa tatapan sa alkalde ang pag-implement sila nga starting Monday ipatuman dara ina
amo na ang umpisa sa 2023 nga tumangon sang mga pasaway sa illegal parking diri sa Bacolod, obstruction kag tanan na ang regulation sang mga ambulant vendors. Action Art? Yes. Ang bugos nga Action Radio nagakalisod gid, no? Bangod sa sining pagtaliwan ni Lolo Tagoy, no? Ni Reiko. Bago gid lamang puwerte. Daw hindi tama kuan blang sitwasyon subong, no? Hindi tama paktan daw kadasig lang. Gani sinilagid yun to bago lang ko nagalita. Bago lang. Ate sige sa pamilya ni Reynaldo ko kay Reiko, kay Lolo Tagoy, tubo ni nga balita para sa Action Radio family ang natabo. Pero ari si Mayor Albi Benitez regarding sa atong report. Gina-workout namon together with mga enforcement agencies ang bitaw kag mga police, no, para ma-clear nato ng mga obstructions sa mga main thoroughfare. So that's why kinahanglan nga i-enforce ta ng dapat gani subong na New Year's message, well, 2023 will be a better year. Amo na better year siling niya ang 2023. Kabay pa. Kabay pa tani. No? Sa part naman sa bitaw siling diri ni Major John J. Lima. Yeah, sorry pero starting Monday siling niya may ara na sa citation ticket kag kutob sa nagabayular ang ay ilan naging nga panganak ko ng Sunrex based sa manlo sang alkalde. Portion na nga sa nga palayag ni Major John J. Lima. May team na siya nga i-assign to gid. Nga mo na siya ang mag-hugot mo patuman kag mag-atag attention siya ng mga parking. Posible mag-atag na kita sa citation sa mga parking kay tapos amo na so next ang confirmation lang sa nga palayag ni Major John J. Lima. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, Boylo ginadulong sa inos ang Life Extension Super Fiber. Hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Art Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Zel Minardo balita gikan sa Kapitolyo. Isunod ta dugay-dugay, no? Nagakalisod, nagakasubo ang bugos ng Aksyon Radio sa sining pagtaliwan ni Lolo Tagoy, no? Kilala gid sa ngalan nga Lolo Tagoy, si Reiko, no, sang drama department sang Aksyon no Radio Bacolod, no, sa iya sining pagtaliwan. Wala gid amang madugay, no, dara sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, no. Again, ang pamilya sang Aksyon Radio nagakasubo gid sa pagtaliwan ni Lolo Tagoy, ni Reiko, no. Grabe, no, do kadali lang. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang, standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Dunkin, pasalubong ng bayan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya,
palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas, nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Salamat gid, no? John Bailoses, nag-monitor man sa Bada Sky Bailoses family, no? And sa kay Orlando Lopina Saburnay, Orlando Lopina Saburnay, no? Ginapaksyonan ko lang tani kung sino man ang nakakita sang wallet nga gray kay may unod nga driver's license, national ID kag vaccine card, no, ni Papa nga pangalan niya Rogelio Lunggakit Saburnay,
nadula sang Miyerkules sang hapon. Liog lang ipaybalo sa 0931-914-3443. 3433. Kaya importante gid nga daan nina, no? Sige. Joseph Pacifico sa San Enrique, may lang pagpamate. Tamyaw lang sa Bilialba Lopez kag Flores family. Alin sa kay Joseph Pacifico. Likewise kay Sisi Selbikbig, tamyaw lang sa Federation Farbo, BC, Sang Bago City. Pedrito Barriosa, Barrientos, no? Pedrito Barrientos sa East Homes 3. Mansilingan sa kun Stefania. Thank you gid Pedrito Barrientos, no? Nobi Magapan, salamat gid, no? Ayos DTX 500, mga kaakson ginaproblema. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuantang balita ni Aksyon Zel Minardo sa probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Negros Occidental, yara sa Blue Alert status ang EOC sa pagsugalaw sang bagong tuig kag benepisyo sang Capitol employees na hatag na antes ang New Year. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel. Action Rec, good news. Napalagpag na ang gratuity pay claims sa Mail 735 ka mga job orders sa contract of service sa provincial capital no antes sa New Year ang ginkumpirmar ni Provincial Administrator Attorney Ricardo Diaz kahapon na sinisang Action Rec. Kasaliin din pahayag diri ni Attorney Diaz na ginaprubahan sang sangguniang pananawigan ang pagpanagtag sinisang 15 milyones pesos na gratuity pay para sa mga GOs kaga COS sa tong Martes Action Rec. No, kagad so kay Attorney Diaz, gitinguaan nga ma-download sa ilang mga accounts
5,000 pesos nga gratuity pay sa Webes sang hapon o kung kahapon ni Action Rex, no? Kaga samtang nagpanagtag naman ang 50,000 pesos nga bonus sa mga regular kag casual nga empleyado sa Kapitolyo ni Action Rex. So mahimo man nga ipaapas ni nasunod kay Attorney Diaz nga sa Enero o kung na madason nga tuig ang performance-based bonus sang mga regular kag casual employees nga kapin, no? Aray na sa 60% sang ilang basic pay. Action Rex. Action Rex, pamatian naton ang kumpirmasyon at kagapahayag ni Attorney Diaz, ang Provincial Administrator. Yes, good news, no? Kay kagabi, agin pulawanta, hasta mga 8:30 ang pagpirmahan na isang tanan nga payroll kag OBR, no? Tapos na siya diri sa office ta pamirma tanan. I personally signed it yesterday, and this morning, first thing in the morning, clear na sa budget. It is now with the accounting office for audit. So ang target is this afternoon, downloading to their respective accounts sang 5,000 bonus nato nga gratuity pay for GOs and COS will start already. Yes, Action Rec, ito na batian, ini ang pahayag ni Attorney Refrando Diaz. Samtang Action Rec, ang probinsya sa Negros Occidental ara sa karon sa blue alert status, no, matapos inila pagwa sang orders si acting governor Vice Governor Jeffrey Ferrer na ang blue alert status sa emergency operation center sa mga municipalities kag cities agud ini ma-monitor, no, so kay Dr. Zephyr Gerhardt Kailian, ang head sa PDRMO, ma-monitor ang preparedness kag makaiten sa padayon nga pag-checkya man sinisang panahon kag uplan iwas sa paputok sa pagselebrar sinisang Happy New Year o kung sang New Year Action Rex, no, sa mabot sila nga 31 kada uno, no, kag dre ginapahayag man ni Dr. Kailian nga naka-standby man ang mga rescuers kag team para sa emergency medical services in case may emerhensya man. Action Rex, atong pamatian ang pahayag ni Dr. Kailian, ang head sa PDRMO. Ang acting governor, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no, nagpagwa sang aton nga blue alert status, no, for the EOC or Emergency Operation Center sa aton tanan nga mga cities and municipalities. This is to monitor and also be alert kag ma-heighten ang preparedness para sa aton shear line nga subong ang ginamonitor ta sa padayon ta pag-monitor sa aton nga panahon, and then also sa aton off-plan iwas paputok, no, pag-celebrar sa New Year naton, and then also nga gina-remind, no, to be prepared and heighten the alert nga para sa pag-celebrar sa New Year sa ining 31 kag 1, no, sa aton nga mga syudad kag sa mga banwa sa probinsya sa Negros Occidental. At nabatian ang singog ni Dr. Zephyr at Kailian. Sa Kapitolyo, inyong kasyon at Zil Minardo una sa unang aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa aksyon na Zel Minardo. Standby na aksyon na Eden Abuso. Balita sa Nokpo. Sa ato siling pagpanumbalik dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pride Bar. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ditex Coffee Mix sanay kita, no? Kaya
Yung malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon Eden Abuso, balikan ta siya sa nukpong balita Aksyon Alvin Graba Sanbayan ay noy. Unahon tanay si Aksyon Eden Abuso, inimay kang tanan sa babayi bilang na preso na sadto bangod sa pagbaligya sa iligal nga droga. Ay, way madudla, liwat nga nadakpan sa buy-bust operation. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, liwat ginaresto isa ka persona sa buy-bust operation sa Silay Police Station agas ng Desyembre 29 sa Zone 3, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Ang nadagpan mo si Rodora Castillo, kung mas kilala kay Rodora Talavera, residente sa Zone 1 sa mga barangay kag syudad. Sino kay Staff Sergeant Neil Amiano na preso na sato si Castillo matapos ng dakpan sa buy-bust operation sa syudad ng Bacolod. Dugang pa nagabaligya si Castillo sa illegal nga droga sa syudad apang wala na ibaluan kung di nagakuha sang supply. Gina-verify pa sang kapulisan kung nagabaligya o kung nagakuha sang supply si Castillo sa syudad sa Bacolod. Bangod sa ila sininga surveillance, nagapadulong ini sa Bacolod. Priso karon si Castillo sa custodial facilities ng Silay PNP kapag sa ng kaso nga paglapas sa paghupot kag pagbaligya sa illegal nga droga. Pamatinatan ng kamay sa pagpahayag ni Staff Sergeant Neil Amiano. Ano ma'am sa Bacolod, ma'am? Why, hindi man siya kuno katanda. Dugay na kuno, dugay man niya sabat. Pero why, pag imam na panas niya, ma'am. Pero pa na, okay, niya record dito. Okay, mo ko kaya query sa Bacolod. O, nakuha naman na siya, ma'am, based ang mga operatives naman ko, ma'am. Kaya listed na na siya, ma'am, nga target. Ma'am. Kaya kuhan man siya, ma'am, kato man siya sa Bacolod, kasi hindi lang po ko sure, ma'am, sa kanong, kaya hindi man ako ang nag-surveillance, kaya sa mga operatives, ma'am, ako ay naging investigator lang ito. 5-11, ma'am. Balita rin sa NOCPO ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Security plan para sa New Nuevo plastado na sa lubong activity sa BGC Bacolod City Government Center sa New Year buwas nga adlaw ginahandaan na sang kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex plastado na ang security plan sa Bacolod City Police Office in celebration sining Anyo Nuevo was ng adlaw Aksyon Rex sa diin sunod diri kay Bacolod City Police Office City Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang BCPO may ara masubra 900 nga total strength kag ang tanan ginaobligar Action Rex nga mag-perform sa nga ila sini nga obligasyon actually man 900 kano to? 900 plus ka mga total strength police personnel. Pero tanan ni Action Rex ginaobligar nga mag-perform gid no sa nga ila obligasyon di nang mando diri double effort gid Action Rex kay ang purpose is to ensure ang security sa mga pumuluyo samtang kinaselbar ining Anyo Nuevo. Nalakip sa mando ni CD Action Rex ining station sa mga tanan nga station commanders bala from stations 1 to 10 ang Bacolod City Mobile Force Company, ang Mobile Patrol Unit kag ang iban pa tanan ginaabisuhan nga libuton gid ang ila sinitag sa mga nasakupan kag katutukan gid ang pagbantay especially sa mga matawo nga lugar, mga merkado, mga malls kag iban pa. Now ining Bacolod City Mobile Force Company, Mobile Patrol Unit kag ang TMU ginapangabayman sa nga direktor nga buligan man ang bitaw para sa katawhayan Action Rex sa dalagan sa trapiko kay kahapon nga adlaw sa downtown area na obserbara ni CD nga traffic
Oh, gali. Oo, traffic connection Rex. And that is why iyan na ning ginamanduan nga bulikan, no? Mga katapos nga bitaw para matagaan man sang solusyon ang dalagan sa trapiko, especially kung hapon bala action Rex suno sa iya ti tamo gid ang mga salakyan nga nagkausaman sa paggutok bala sa dalagan sang trapiko. Adi pagidyaw buwas nga adlaw gali sa lubong sa New Year sa Bacolod City Government Center buwas nga adlaw. Lauman nga sa gabi sa gabi. Sir, madablang may fireworks display, may iban pa nga Kaya aktibidad. kagid na masalubong. Yes, masalubong kita. Ara kagid na. Oo. Kinanglanon sa lubungon ta. Gani. Battery mo da. Subong ara na. Ara na. Kaya ang plano diri ni CD nga mag ka mga police personnel nga mag patigayon man sa peace and order sa lugar, that is in line inalauman sini nga pagdagsa action sa mga pumuluyo. Ari ang pahayag ni City Director Colonel Thomas Joseph Martir. Tapos na atong security plan Ligtas Paskuhan 2022, no? Mag-New Year na and breaking. So kanina we have secured the conduct of Rizal Day. Aga pa kami nagpaniling dito to ensure the safety and security of our VIPs nga nag-attend sa Rizal Day. And starting today, double kaming effort na mag-visibility sa mga dalanonta, no? Ginapangsita na mo ng mga nag-iinom balaki na saway lang, di magpatama, so nag-attempt magpalupok, kinasaway man namon. To ensure nga safe ang aton nga New Year. And of course, may security plan man kami for disalubong activity sa NGC. We will be providing siguro more than 100 personnel sa salubong sa New Year, no? We will see to it that secured ang aton nga New Year. Deployment plan ta, sir. Ang aton nga patrol, no? Beat patrol ta sa mobile force, ara na sila, no? Lalo na mga peak hours or rush hour, no? Kaya matraffic man kita, lalo na mga 5 to 7 p.m. Kaya damo ga pinanindahan, kalimpak ang gigat pang inadlaw. Karon, imo naman na namon until mag-New Year siguro. To ensure smooth flow of traffic, kaya traffic sa ato, no, sa observe ko git kahapon. So we'll be deploying more personnel siguro by during rush hour. Ang total strength for New Year, sir, do we have how many hundreds? Yes, ang aton nga personnel diri sa BCPO is mga 900 lang. But ang aton deployment, may special deployment kita sa aton sa lubong sa New Year, sa NGC, but continuous sa aton police stations per area of jurisdiction nila, sila man yung mag-secure sa ila area. Yun, sa kabahin kita lamang sa payag 3 sa City Director. Karon sa hapon ang balita parte sa Task Force Pondevilla ni kung anong update sini mabatian ninyo karon On that action, Rex, no? Balita sa patrol, ginadulong sa inyo sang Bacolod City Police Office. Ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa BCPO. Standby sa balita na aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Balikan ko lang kamo sa dirigidamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika.
pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Champion Superpower with X10 Technology. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ilapas sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon.
Kaya ang akong nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling po simbagi kamo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tao nga nagakinanglan sang inyo. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadis anay kita mga kaaksyon namon sa kahanginan. Ini may kang tanan sa security plan bala sang syudad sang Cadiz sa mga kapulisan para sa pagsugalaw sang bagong tuig plansyado na. Suno sa mga kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, all set na preparasyon sa mga kasama sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz may kasaran sa pagsugalaw sining bagong tuig sa masunod nga adlaw kung palabuton nga sa madusang gabi. Pero sa kay Police Lieutenant Hillian Risping Hepe sa nga Cadiz City PNP gideploy na niya mga pulis sa magutok nga mga lugar like sa mga terminal, merkado kag subong man all set naman ang mga ginapatingan nga traffic mga ginutok subong ang mga salakyan kag tricycle sa mga mayor nga dalanon sa siyudad sa Cadiz. Payag ni Police Lieutenant Colonel Hillian Risping sa ato na interview. Yes, no, with regard sa mga naginutok, may ara na yung mga deployment na ng 20 personnel, especially sa traffic na to, may ara kita nga ginapag-deploy agad magkuntang traffic flow diri sa aton nga area, especially diri sa may terminal, sa mall, kung may ara kita nga ginapag-deploy na. May mga pulis naman nga gina-assign para nga mag-check sa mga firecracker zone kag mag-check up man sa mga palupok nga ginabaligya sa diri sa may area sa diin na ginabaklan sa mga tao sa bakal sa nga palupok. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Hillian Despi may kasara sa sini. Regarding sa mga palupok nga nagabaligya, may ara kita sa mga team diri nga naga-inspection diri sa siyudad ng Cadiz sa mga unauthorized or hindi pwede nga palupok nga ginabaligya. So atong gina-inspeksyonon from time to time kay bago nga maligawan ta ang pagbaligya sang mga dalagko or hindi regulated nga palupok kumbaga kay delikado ini sa mga or sa aton mismo, no? So ang kapulisan mag-permanente sa pagbantay sa buwas nga adlaw karon sa gabi kag buwas nga adlaw sa firecracker zone. Mayara pulis nga iga-detail kag subong man upod ang Bureau of Fire Protection. Report gikan diri sa may siyudad sa Cadiz aton mga kaaksyon nga mahilig magkape. Ato lagi ginariban sa gapon ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga mayara upod na nga 200 ayo nga vitamin D3 sa tag
Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Dagang salamat aksyon na Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby na aksyon Nelson Patinio, no? Balita gikan dara sa siyudad sang San Carlos. Kay Kativer, may lang pagpamati payungayong Rinan. Thank you gid payungayong Rinan, no? Kay Rochelfo Lenso Susana, kay Marian Juso, kay MJS Candido Hildore, Lia Younger Esquivel, no? Salamat gida sa inyo sining pag-monitor, no? Live extension na vitamin D3 anay. Ini ang rason nga gina-recommend sa inyo nga maggamit sang live extension na vitamin D3. Bishara na tayo! Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. 16 na mga kaaksyon. Standby na sa report ni Aksyon Nelson Patinio dira sa San Carlos City. May piniya agent nga pilasono matapos magagaway sa armas lutang sa suspect bla sa isa ka drug by bust operation. Initanan balikan ta mga kaaksyon pagkatapos lamang sini. Every young capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 18 lang aton oras kadtuan taning balita ni Aksyon na Nelson Patino sa area sang San Carlos. Yaring detalyeho sang balita ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Action Rex Service Firearms ang nakaigo sa hita kag wala nga baties ni Agent Bigmar Kalunod sang Philippine Drug Enforcement Agency sang nagpatigayon sang isa ka drug bypass operation sa kay Charo ni Menso 29 anyos isa man ka high value target sa mga otoridad kagatapos ang Vertusio drug gang kag residente sang barangay 6 sa siyudad sang San Carlos. Sunod sa impormasyon, Action Rex nga nakuha sa Action Radio, ginagaw ni Menso ang armas sa lutang ni Agent Kalunod nga nakarataklo sa iya sining hawak kag sa ila pag-agaway sang among armas sinali lamang ini nga naglupok kag naigo ang iya sining hita kag batis. Gilayo naman ini nga gindala sa San Carlos City Hospital kag luwas na sa katalagman ang among ahente sang PDEA. Madumduman Action Rex nga si Menso ang nakuhaan sang 15 ka gramo sang ginadudahan shabu kag may standard drug price nga 102,000 pesos sang nagpatigayon sang drug bypass operation ang makatapos ang PDEA kaupod ang kapulisan sa siyudad sa San Carlos sa tong Martes nga adlaw. Samtang napasaka na ang kaso sa korte batok sa kanimenso sa pagbayolar sa Republic Act 9165 nga nagapabilin sa custodial facility sang PDEA 6. Report gikan diri sa siyudad sang San Carlos. Ka-aksyon yung Nelson Patino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon Nelson Patino. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patino, kadtuan tanay si Aksyon na Vidya Pasible, driver sang salakyan tublang miyembro sang BGMP nga nagbaliskad kahapon dira sa Banwa sang Hinigaran. Stabli naman ang kondisyon na kadtuan tanay si Aksyon na Vidya Pasible. Sa detalye sining balita, we have Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Aksyon Rex dry ang stable na ang kondisyon ni Bureau of Jail Officer 2 Wilfredo Medevilla Jr. Legal ang edad kag residente sang Candelaria Street, Barangay Poblacion, Banwa sang San Enrique, kag karon naka-confine sa isa-iya ka ospital dira sa may siyudad sang Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinigaran PNP. Kung madumduman kahapon, Action Rex, sa alas 2:50, samtang ginagamaneho si Medevilla sang iya sining Toyota Avanza nga salakyan, gikan sur padulong norte nga direksyon, ginapatihan nga hinali na lang naglupok ang goma sini kag nagbunggo ini sa railings sang highway nga sakop sang sitio Pahilanga, Barangay Miranda, Banwa sang Hinigaran. Kag ini ang gintunaan Action Rex kung nga nagbaliskad sa highway ang ginamaneho sini nga salakyan. Ginpahayag man sang hepe nga sa karon yara sa igad sang highway ang salakyan ni Medevilla. Agud masiguro nga hindi maapektuhan ang iban nga mga motorista nga nagalabay sa highway. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Major Clifford Batadhay sa pinagkaulihin naton nga interview. Yung refer to sa Bacolod na hospital. Oo, wala to ang last na niya update. Sa yung refer na sa Bacolod. Hindi ka nandok pa na kaya nga okay. Ang iyang damage pero kwantit yung panagparagin sa doktor para ma-check up ito kompleto. Yan sa Bacolod. Naman siya? Oo, stable naman sa kadaan. Yung kwantit ito ko siyang airbag, wala ka nag-tibet. Tibet, kumato. Okay. Ay conscious man sa pagkatabok. Pero gikwa na lang yan nga sa Bacolod na lang sa Sir, kagabi ang pinakauling update, sir, ang salakyan niya lang sa area. Sir, anong update ni sir? Nagkipagyan lang ito na salakyan niya. Okay. Anong plano ni sir?
wala pa, kasi harap pa dahil sa hospital. So, panigan lang nato niya para masik. Ang kabahin sang pagpahayag sang hepe sang hinigaran na PNP. Balita nagikan sa 5th District sang probinsya. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na VJ Apasible balita gikan dito sa Banwa sang Hinigaran, no? Evergreen Herbal Capsule anay para sa may mga constipation balukang constipation amo isang iloy. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa mauna
lamang nga panahon mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Kanginan, no? Sige, kay daw kalangalang sa aton sining tiyempo na mga kaksyon kay Shelamy Norby. Advance Happy New Year, sir. Okay. Advance Happy New Year din. Bao din. Salamat gid Shelamy Norby from Himamaylan. Gagayhuma Lumina. Thank you so much. Ayos, sige. Alang-alang na to sa tiyempo. Dari sa atong sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kanginan. Kita-kits kita buwasa. Dari sa inyo sining palatuntunan sa aksyon, balita, banat, bulig. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian